Kung ginawa tagi sila sing kapahuwayan nga dayon, kag siglakan mo sila sa imo kapawa sa gihapon. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyara man sa iyo. Ato nini ihalag nga santos nga gisa para sa kapawayan sang kalag ni Lucia. Ipangamuyo naton nga gabayon taatagan siya sang kapahuwayan nga dayon kag paghidayo. Agod mangintapos kita sa pagsilibrar sa ning balaan nga misteryo, aton kilalahon ang aton mga sala kag pangayuan sang paginulsol ang mga ini. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyong mga utod kay nakasala ko matuod sa una-una sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako matuod nga sala. Usa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, ikampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa ubos na nga napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Mga muyo kita. O Ginoo, nagatuo kami ng imo anak nga sa Jesucristo namatay kag nabanhaw gikan sa mga minatay tungod sa amon. Ang imo anak nga si Lucia nga amon ginahalaran sa sini nga santos nga misa sing matinuohon nag-ambit na sa kamatayon ni Kristo. Himua nga nakaambit naman siya, makaambit man siya sa pagkabanhaw kag himaya ni Kristo. Nga karon nagakabuhi na upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Maglingkod kita kag mati sa pulong sa Dios. Asadya kami, kasi nakalipay, tulog sa ginuwas na kami. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ang akong palagi ng tao sa Diyos. Ang Diyos ang aking galing. Ang akong palagi ng tao sa Diyos. Subong na ang kusa na ginagdaw sa tubig sa mga saba. Subong man ang akong galag, ginagdaw sa inyo. Akong palagi ng tao sa Diyos ang akong kalulit. Akong kalag, ginagdaw sa Diyos. Ang Diyos ang akong kalulit. Sa pagkabala akong makatulog, makita ka na ng Diyos. Nang nag-aupot ako sa kadamuan, bakit sa balay sa Diyos, kasi pangunduakan ko sila, sa naganakan sila, alipayin din sila, nga kadamuan, na nagakanta at nagasigit sa pagtayo sa Diyos. Ang Ginoo yara sa inyo. Yaraman sa iyo. Balasawag ikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Maya sa iyo. Sakto nga panahon nagsiling si Marta kay Jesus. Ginoo, kunyari ka lang diri wala ko kaning mapatay ang akong utod. Kapang ibaluan ko nga bisan subong ang Dios magahatag sa imo sang bisan ano nga imong pangayoon sa iya. Si Jesus nagsiling sa iya, pabanhaw ang imo utod. Nagsabat si Marta, naibaluan ko nga pabanhaw siya sa katapusan nga adlaw. Si Jesus nagsiling sa iya, ako amo ang kabanhawan kag ang kabuhi.
Ang nagakabuhi kay nagatuo sa akon, hindi naging mapatay. Nagatuo kabala sini. Nagsabat si Marta. Oo, Ginoo. Nagatuo ako nga ikaw amo ang Kristo, ang anak sa Diyos na magakari sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaya sa imo, Kristo. Kita sa pangamuyo para sa mga tumulo. Inigugma ko ng mga kauturan, ang Ginoo, amo ang amay sang kaluoy. Mga muyo kita para sa aton mga pinalangga na nagkalamatay dira kay Kristo. Kag paagi, kag para sa mga nagakasubo, bangod sa pagtaliwan sa ilang pinalangga. Ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dungga ang pangamuyo, Ginoo. Para sa among utod na sinisiya, na inyong tawagin sa pinatong kami, pasubra sa karon sa iyong pulunan na malipayon simalay sa kapitan. Nagpapangalaba kami. Dungga ang pangamuyo, Ginoo. Kung bakit siya nayara ka sa sala na wala ka makasawad, pangod sa iya pag-anto sa iya kasabukan na palatian, patawaras siya karon sa tanan niya ng mga kasalanan. Sa Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. kapag yun yan, inigayan mo siya sa bago nga katulog at hindi mo ko siya na iyong anak. Iimpuro siya karon sa katutuban ang iyong santo sa mga anak na kasalanan. Dungga ang Santo sa pagkalawat, pakaon siya sa mahal na lawat sa tubig. Ipuri siya karon sa pagkaon sa iyong kalanaan ng tuwid. Sakramento sa kasal, ipahiusang siya sa iya asawa. Bana nga iya tinugma sinadamog ng mga tinuod. Ipahiusa siya nila karon sa iyong igugma dito sa iyong pinagyan. Dungga ang pangamuyo, Ginoo. Sa sakramento sa pagbaptis, ipababog siya sa iya nakasutan ng malatian. Kahit sa iya tiko, ipabalo siya para sa iya katapusan na dyan. Sa dati sa karon, isang kapawayan kay palipayan ng waay kapasitan. Dungga ang pangamuyo, Ginoo. Nagkakasubot ang iya asawa pa na kabataan, pinikanan, kaupuran, sa apuhan, ang mga matapang sa iya pagkaniwan. Tulad sini na kinabuhi. Bayan sila ang tanan sa pagkibig na ang nagpagdaon sa pagkibig. Dungga ang pangamuyo Ginoo. Kuamay nga langitnon, kaluoy kami, kag pamati ang amon mga pangamuyo, para sa kalat ni Lucia, kag para sa iyang mga paryente nga nagakasubo karon. Padumduma kami sa mga kasakit sa imo anak, kag sa iya iloy dito sa bukid sa Kalbaryo. Kag sa ila dako kakalipay sang ilap pangkit alay liwat sa Domingo sa pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magapadayon kita sa paghalad. Dayawon ka o Ginoo, tagtugas ang tanan nga mga butang kay amon ginbaton ining tinapay gikan sa imong kaalwan. Amon ginadala sa imo altar ining patubas ang duta ng kinabudlayan sang tawo. Agud mahimo nga tinapay sa kabuhi nga dayon para sa amon. Dayawon ka o Ginoo, tagtugas ang tanan nga mga butang kay amon ginbaton ining binog gikan sa imo kaalwan. Amon ginadala sa imo altar ining bunga sang ubas ken kinabudlayan sang tawo. Agod mahimo nga ilimnon nga espirituhanon para sa amon. Magpangamuyo kamo mga autor na ang akon kagantinis sa propisyo. Mahabot ang uta sa Diyos Amay na
makagagahom sa tanan. O Ginoo, samtang nagahalad kami sa imo sining mga dulot, nagapangayo kami sa imo kaluwasan para sa among utod na si Lucia. Nagtuo siya sinlubos kay Kristo bilang iya manluluwas. Pagtugod na karon ang amuman nga Kristo, bangin iya manluluwas nga hukom. Siya nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tubig sa mga katulikan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Dakos na tuod kag angay gid. Igo kag mapuslanon sa among kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay sa iya nagsanag sa amon ang paglaom sa bulahan nga pagkabanhaw. Agud yadtong mga nagakasubo tungod sang dili malikawan nga kamatayon. Malipay gid man tungod sang panaad sang palaabuton nga kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang kabuhi sang imong tumuluho o Ginoo, ginabayluhan lamang, wala ginakuha. Kag sa ubos na nga maguba, ining dutanon nga puluyan nga umalagi. Ilang maaguman ang walay katapusan nga puluyan sa langit. Gani upod sa tanan nga mga angeles sa mga santos nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sa malipayon sang kalansahon sa imo himaya nga nagasilig. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbatong sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-hak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya inigid palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuanin niyo ini sa apon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag sa amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw tungkol sa imo pagbalik. Gani o Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan, nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma,
Upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kapalian. Dumduma ang imo anak na si Lucia, nga imo gitawag sa sining kinabuhi. Paagi sa pagbunyag sa iya, nahiusa siya sa pagkamatay ni Kristo. Hitubot nga maghiusa man siya sa iya ng pagkabanhaw. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yari diri nagatambong. Agod maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Virgen Eloisa Dios. Upod kay San Jose nga iya bana. Upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuhon sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Dios amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang apon manluluwas kag sunod sa iya gintulo, mga muyo kita na may pagsalig. Amay na kaya ka sa mga langit. Pagkumatis ito pag-usod diri sa uta, siling sang sa langit. Tatagan kami niyan, ang namon sa matagandlaw. Kagawaan kami sa mga salamat. Silingan ang katawan namon ang mga nagkasalanan sa amon. Kagawin kami panaos sa mga manlay. Luwason mo kami, kung Ginoo sa tanan ng mga kalautan. Atagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Muligi kami, agud maluwas kami gihapon sa sala. Kapaliko na kami sa tanan ng mga palalipan. Samtang nagapaabot kami sa mulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ikaw ang kaliyan O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles. Ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtungo sa imo simbahan. Kag sunod sa imo ginsiling, at agi siya sa pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo diarang gihapon sa inyo nga tanan. Maghatagay kita sing pagidait. Sabay pang pagsintugan ng sindawan ng Cordero sa Diyos, nagawalang ka sa mga sala sa kalibutan. Maluwi ka sa amin. Cordero sa Diyos, yari ang Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita na dinadapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo. Ang lawat ni Kristo. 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 Ang lawat ni Kristo.
Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ano yan? Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Sabi ko na. Ang lawas ni Kristo. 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 Sa ginasaan ko. Pagkabuliunta sila sa ihapon ukod sa iyong mga santos, kay ikaw maluluy unggit. Ginoo matagi sila sa kapahuwayan na dayon, kag silakan mo sila sa kapawa. Mga muyo kita, o Ginoo kag Dios namon, tungod sining Eukaristiya nga among ginhalad sa imo, kag tungod sining sakramento nga among ginbaton, kag naginbilin sa imo anak bilang balon para sa kabuhi nga dayon. Itupod ng amon utod na si Lucia, makaambit na upod kay Kristo sa bangkete nga langiton. Kagga kami pabaskugon sa amon pagtuo kag paglaom sa imo, kag sa amon pagigugma sa isa kag isa. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Mga santo sa Diyos, tabangin ninyo si Lucia, mga angeles sa Ginoo, kari kamo sa pagsugata sa iya. Batunon kaunta ni Kristo nga nagtawag sa imo, kag ang mga angeles magdulong sa imo sa luyo ni Abraham. Ginoo, hatagi si Lucia sa kapahuwayan niya dayon, kag sidlakan mo siya sang imo kapawa sa gihapon. O Amay, ginatugyan namon si Lucia sa imo mga kamot. Nagasalig kami bukod sa tanan nga namatay kay Kristo. Pagabanhawon siya sa katapusan nga adlaw. Agod nga magkabuhi siya upod sa kay Kristo sa gihapon. Batuna siya sa karon sa paraiso, sa pag-iupod sa imo mga santos kag sa mga himata nga naguluna sa iya sa kamatayon. Ginapagayo namon ini sa imo para kay Kristo nga amon Ginoo. Muyo kita sa Amay namon. Kabay pang idulong ka sa mga angeles sa paraiso, kag ang mga martires magsugat sa pagbaton sa imo, kag dalo nila ikaw sa balaan nga banwa, ang Jerusalem nga langit doon. Amen. Amen.
Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay pa nga binusan ang kamutanan sang makalagahong na Diyos, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait tapos ng Santos na Misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa Ngayong gabi na. Gabi, ngayong gabi. Ngayong gabi na. Ngayong gabi, ngayong gabi. Ay, di sinabi. Ay, di sinabi.